Sang diri pa si Jesus sa kalibutan, hindi lamang siya 100% nga tao, apang 100% man siya nga Diyos. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review, o kung pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini ka Ilonggo o kung hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masonson nga host sa sinayngaton programa ang Pagtuon Subong. Kagari ang akong duwa ka mga batanon nga mga guest, ang aton nga mga resource persons, mga kauturan nga ako nakabalugid nga we will be blessed sa aton nga pagtuon sa sininga simana. Ang ako nuna pakilala sa inyo originally halin sa Dumaguete City, Negros Oriental. Siya isa sa aton mga professors sa Biology Department sa aton School of Arts, Sciences and Education diri sa CPAC. Ma'am Giselle Ann Dipilio. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Adlaw Pastor, adlaw sa lumat. Kag salamat gid nga ari naman kita makatuon kag aton gid yang igasaysay kung ano ang aton nga mga leksyon nga mabalaan diri nga lessons ang lesson 3. Yes, we are now on lesson 3. Ang ikadua na kon nga ipakilala sa inyo mga kontrol. Kapilan ninyo ni siya makita diri. Originally halin sa may Kalinog, Iloilo. Mga kauturan, si Sir Matt Legrea, graduating sa School of Theology. Nagakuha siya pagka-pastor and soon one day, ato na siya mabalaan na ma-ordain pastor na siya. Sir Matt, mayong adlaw sa Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw, ma'am. Mayong adlaw sa aton nga mga kauturan nga nagasubaybay sa sini nga pagtuon. Kag kabay nga ang presensya sang Ginoo manginyara sa inyo tanan, aguto nga bless kita sa aton subong nga pagtuon sa sini nga semana. Yes, and that's correct. Si Sir Matt Legrea, mga kauturan, graduating siya. Isa na lang katuig kaya matapos na niya ang iyang Bachelor of Theology. Ma'am Giselle, Sir Matt, ang atong leksyon, lesson 3, the backstory, the prologue, okay, para sa Oktubre 12 to Oktubre 19. Apang sa hindi pa, ato na naiduko ang atong mga ulo, mga muyo, kita mga utol. Sa siningation, yari kami nagkapalapit sa imo Ginoo. Una bes, nagkakilala sa imo pagka-Diyos. Kag sa imo pagkagamahanan, apang ikaw man maluluyon sa amon nga mga makasasala. Gani sa siningation, nagkapangabay kami, nga imo kami buligan, labi na gid padalang balaan nga espiritu, nga magabdihon kag magabulig sa amon sa pagsaysay sa sininga leksyon, sa sininga semana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Ma'am Giselle. Ang aton sadsarang na teksto. Okay, ang aton nga sagsaran nga teksto makita sa libro ni Juan, Kapitulo 1, versikulo 1, nagaingon, sa ginsuguran amo ang pulong, kag ang pulong kaupod sa Dios, kag ang pulong Dios. Yes. Sir Matt and Ma'am Giselle, sa nagligan nga duwa ka semana, ato natunan pinagi sa perspective sa palananaw ni Juan kay ti ang atong natunan subong ang libro ni Juan. Last quarter ang libro ni Marcos. And then last 2 weeks ato na ibalaan nga ang masterpiece, Ma'am Giselle, ni John sa pagsulat sa libro. Kaya there are 4 gospel writers sa kabuhi ni Kristo, si Mateo, si Marcos, si Lucas, at si John. Si John ang iya masterpiece is the divinity of God in humanity. So, amonismo nga tuntunan. Mabalik kita sa ligan nga simana, mga talandaan, mga talimad doon, signs of Christ's divinity. So, karon mabalik kita.
sa ginsuguran o sa John 1 verse 1. Okay. Ang prologue is introductory o kon beginning statement. Amo na ang prologue. Yes, sir. Mat, ano pa gid ang aton expected nga matunan sa sininga simana? So sa subo nga pagtuon naton pastor, ako nakita ba diri nga kun aton lang gid nga fokusan ani nga pagtuon, mas magdalom ang aton nga pagkilala kay Yeah. Jesus bilang Dios gid siya. Diyos. Kaysa prologue gani ni John nga ini giniya gid nga ginadiin bala gina-emphasize gid ni John nga hindi lang si Jesus siya tawo, kundi nga Dios gid siya ya. And in fact, nagbalik siya sa Genesis gid ya nga siya ang Dios nga nagtugas ang sinitanan tanan. Yes. So kung aton ini fokusan ang ini nga pagtuon naton subong nga semana, ako nagalaom, ako kag nagapati pastor nga mas madugangan Yep. kag mas maghapiit pagid ang aton nga pagrelasyon kag pagkilala sa aton. Pagkilala. Kay ang si Kristo na tao sa kay Maria, tao. But hindi ma-deny naton. Amo nang ginapunto ni John, Ma'am Giselle. Hindi naton ma-deny that indeed He is God. Yes, ma'am. Sa akon man pastor, ang makita man natin diri sa leksyon nga ini on ano kay di amo na to siya ang summary nga gihatag ni Sir Matt, makita man naton diri nga in between dira may mga natabo kay ti kumbaga daw may triangle nga tabo Yeah, po. may kaaway kita kag may ara man taya alay ang alay naton si Jesus ang kaaway sa tanas ang sa tunga kita Yeah. diri man nga gipakita pastor kag Sir Matt kung ano gid balang gugma sang Ginoo. Kay dira pa lang daan sa prologue, dira na daw amo na naabala ang daw umbrella sang tanan nga dira ginaton makita ang iya nga pagka Dios kag iyang pagpakatawo kag iya gugma sa Yes. humanity. Dira ato na iya Yeah. kalunan. Ang aton tunan subong is prologue. Sa aton pa kon sa mga constitution pa and bylaws daw preamble. Nga it is a complete it is a short statement that encompasses almost everything. So ang aton subong is the divinity of God. Sa Sunday, Sir Matt and Ma'am Giselle, may apat diri ka mga masiling naton bala nga mga aspect sang pagkilala ni John sa Ginoo sa kay Jesus nga he was in the beginning was the word. Okay, and the word was with God, ikadua, and ang ikatatlo the word was God, ang ikapat the word became flesh. Sa sining nga Sunday ining the first three atong natunan, Sir Matt, nga ang word in the beginning was God. Ano ang mga dalom-dalom diri? Was there really a beginning? So ako pastor sa akon nga naggamay nga tinun-an about sa in the beginning, of course there was nothing aside from God. So in the beginning, in the very beginning, wala pa gintaran-tanan, wala pa ang universo, wala pang kalibutan ini, pero ara na ya ang word, ara na ya ang God nga ina siya. So gina-emphasize ni John diri nga antes pagintuga ako antes pa kita nagtuhaw diri sa kalibutan nga ini, ara na ya ang word nga ina nga daan. So Dios gid ya ang word gid. Kag gusto ko pastor bala nga i-share nga ginasaysay gid ni John kon paano kasi niya in the beginning was the word. So gusto ko nga mag-focus kita sa definite article nga the. Then sa next nga verse, iya naman nga gingamit ang pronoun nga he. So siya ina siyang he. Ang he nag-refer naman sa word which is nga amo na siya ang umpisa gid sang tanan. So wala naman sang umpisan nga iban kundi nga ang Dios gid naton. So wala sang iban nga ginadiin si John sa iya nga prologue diri kundi nga kilalahon kay sang time nga to pastor damo abi ang mga tawo nga wala nagakilala kay Jesus as God. So ginaano ni John nga ang Dios ang Hesus nga wala ninyo ginakabig nga Dios gid siya kay wala sang natuga nga bisan ano nga butang sa kalibutan kun indi tungod sa iya because in the beginning wala pa ni tanan-tanan there was God, there was the word and the word was with God and the word was God himself. Yes, Ma'am Giselle. Sa akon man giti ang sa imo nga pamangkot pastor nga in the beginning. Okay. Dire pa lang gani pastor. Damo na abi, let's go back sa human sense bala. Mamangkot kag gidjaya kung diin kaya halin, di ba? Biology. Oo, mamangkot kag gidjaya bisan kani kita ya nga, mama, papa, nga ang ari ko, di ba? Mga butana. Di amo man na ang pamangkot man sa tawo nga kung diin kita balahalin. So diri pa lang nga daan, masabtan na nga in the beginning, sa sinugdanan
wala pa kita. Ang ari diya ang Ginoo. Ginoo. So kung dira pa na, hindi magiging fully nga maka-answer na dayon kung diin taya or kung saan o taya nagsugod. Pero dira may ara ginya in the beginning, ara ya ang creator. Yep. And then amo na nga ginubra na kita. Pero ang punto is Jesus is God. He is at the beginning and then he is an eternal individual. Yeah. Kumbaga, eternal siya. Kaya wala pa gani kita, ara na siya. So, muna eternal existence. Yes, and that's it. May ara man ko, Sir Matt, kay Dugang. Ini bala ang word nga in the beginning. Kaya at least later on, we will study about the word ng logos. Pero ang word nga in the beginning, sa akon nga pagpananaw nga ini daw human expression bala ni John. Kaya he is speaking as human. He is not speaking as God. So, ang human niya is limited. Okay, so, ang iya nga ginintroduce nga in the beginning. Pero, in real sense, siguro, before the beginning. Yeah. Kahit yung kalibutan niya may beginning. But God has no beginning. So, most likely, si John naghambal nga before the beginning was the Word. Okay, and that Word was with God, and that Word was God. So, daw mo na nga ako nga daw, masiling ko nga daw, kumpante ko. Kaya ti, kung masiling kita in beginning, daw may limiti. Daw may ano daw, hindi siya indefinite. definite. About the Word, yes, kaya ti, wala dirigin mensionar about the name Jesus, but the Word. Do you have some more, sir, about this idea of the Word? So, ang word na ginagamit diri pastor is logos mo. Logos. So, kung ang kalibutan ang atod nga ipa-define sang sining logos nga ini, para sila isa lang ni kasimple lang nga pulong, reason, or isa lang ka discourse bala ang logos nga ini. So, damo-damo nga mga philosophers or whatever nga whoever nga mga tawo nga mangin maalamon nga naga-define sang logos, pero diriya sa kay dyan nga definition sang logos hindi ang niya isa ka prinsipyo. Hindi lang isa ka gahom ang logos kay iya abi hagin sugpon nga ang logos nga iniya nangin tawo nangin person siya. So ang diribla ang hambal bla ni John nga ini nga ang logos nga ini o kun ang word nga ini Dios gid siya kay iya nga gin-embrace ang human nature agud to nga makaupod siya sa mga tawo. Yes. Oo. So kung simple lang ini nga word paano bi ang word mangin tawo or no. So ginaano gid nga hindi gid ako maghalin lang akon nga emphasis pastor nga Dios gid ya ang word ini ang logos ini Dios gid ya kay ang title sini the word made flesh mo. Ano ang purpose nga nagintawo siya o kung nangin flesh siya. So sining man diri sa may verses nga ginhatag diri sa aton tungod nga ang iya nga kabuhi kun tawo na siya mangin light, mangin kapawa siya. So ang kabuhi ni Jesus o kung ang kabuhi isang word nga ini nga nangin flesh, mangin light naton sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. So that's why nga kun ka Isabela pastor kag Ma'am Giselle, madulo mga aton nga kabuhi kay wala kita nagaupod sa sinang light nga ina. Yeah. Ma'am Giselle, before na ako natag sa mo, being biology, ma'am, kabalagid ko sa mga details about life. Okay. And may nakita man ko ni sir. Kay ti, in the beginning, okay. In other words, in the point of the earth being created. So, ang kalibutan na create by the word. Yes, yes. Do you have some more about that? Yes, Pastor. Actually, again. So, makita natin niya nga, Jesus proclaimed or Jesus just said the word. Yes. So, amo nang, kung imo insidihon si Juan, itry mo insidihon si Juan, pwede malanggid yan, ibutang niya dao si Jesus, ara iya sa sinugdanan. Nga agin pa, haga iya pa. Ibutangan niya pa na word. It is because, kung maghambag ka word, damo kita yung interpretation, pwede, Pastor. But it only points out to Jesus. Kaya nga, kung maghambag ka the word, bisan subong gani, maghambag ka, word, scriptures, point out to the Bible. And the Bible is all about Jesus. Lang ginaya. Wala na siya lain nga, wala na siya laing padulungan. So, para sa akon, Pastor, ang word nga ina, nga, kumbaga, in a biology sense, kung maghambal ka sa scientist nga to see is to believe na mo, kung maghambal ka lang word na siya, ihambal mo lang, tapos ara na, hindi ka bigyan magpakatiin. Imagine how word lang. Pero, diriya, ang punto is, the word became flesh. Diba? So, inaya,
pulong pero nahimo saya nga tawo. Mm. It is because sang sinugdanan ang Ginoo ya pulong lang mo. Yeah. Di ba? Mm. Nga palangga ko mo, Mm. ihatago ang akon nga tanan-tanan sa inyo. Ay, hindi mo pati. Ay, sige ba, himuon ko nga tawo ang akon nga ginhambal. Yes, and that's nice. Kundi, nahimo si Jesus. Ara si Jesus na incarnate siya into. I like that Yes. idea, ma'am. I like that idea. Ang isa pa ginakon sa before we'll go to Monday, the Word made flesh. Ang ako rin isang nakita man diri, nga there is nothing, there is no more, not more than to describe the God, the existence of God, in kung hindi pinagi sa pulong. word. Because we cannot just describe anything without saying a word. And that's, yes, sir. Word, the Word made flesh. So amo ni siya ganing hambal din siyan, pastor, nga ang logos nga inim, hambal mo pag ulang is the word of God. Kahit hindi hambal mo, hindi pa naton makilala ang Dios naton nga ginapatihan na without the word. Without the word. So ang word given, so naga-refer siya sa entire nga Yeah. nga Bible gid siya. So para nga mas maintindihan pag Not just the Bible, but the divinity of Oo, God. yes. So, para mas maintindihan pagid naton, so magtuon pagid kita. Magtuon pagid kita sa mga sa pulong sa Ginoo. Yeah. And then, ini ang aton nga Monday nga election, the Word was made flesh. May ari diri nga gikuan si Plato, do may ara siya blang nga theory. Oo. Nga ang iya nga first, there may duwa ka mga realms, anong realms sa Ilonggo, ang mga kinaiyahan or the truth nga siling niya. Ang duwa ini nga kwan is the heavenly being, the perfect and the imperfect. So ang iya nga punto sa ikadua nga ang perfect gin describe through imperfect. Oo. Na tinaton author sa aton nga leksyon, hindi siya mag-agree sini. Kay di lain niya ang presentation ni John. Sang sa presentation ni Plato nga ang perfect heaven, perfect word nagkadto diri, okay, pinagi sa imperfect presentation. Oo. So in other words, kung nasiling kita imperfect, it is not really complete, it is not perfect. Ma'am Giselle, ano ang anong ginapunto ni John nga ang perfect nga word diri ginabot diri, even though hindi perfect ang human minds, yet his divinity is perfect. Okay. So, makita naton Pastor, Sir Matt, in a common sense lang bala. Kay hindi gina naton mag-grasp ya as Yes, human and that's beings. correct. Kabudlay gid ya. Kay we are very kung baga ang aton nga infinite ang Ginoo, kita ya finite lang, finite lang ta, kagamay lang gid, unlimited ang Ginoo sang knowledge at ya perti lang gid kagamay nga knowledge. So, kumbaga ang kay Plato to ya may perfect, may imperfect, tapos naging imperfect, kay tinimo tawo mo, amo na aton ya perfect siya in all ways. Yes, Di ba? In all that's ways siya correct. perfect. But, nga amay but, ginpakatawo siya as a tawo, ang aton nga na word or si Jesus, nahimo siya yung tawo in this imperfect world. Yeah. But that doesn't mean nga imperfect Imperfect siya. siya. Correct, Perfect ma'am. lang siya Very good. gihapon. Because that is really the representation na bisan ano taya ka imperfect, we can be perfect through Christ. Yes, amen. So amo na saya nga bisan ano pa ta ka imperfect mga kaigsuonan sa aton ya nga mahambal kita ang anong ta naman man kay layo ginaya sang ano ya sang gadling ano daw ka imposible gid siya nga obrahon ta na, but no, kay Jesus became 100% human. But he did not use his being God para ma-excuse nga ataya ko ni no. He felt fear. He felt sad. Tanan-tanan. Na-experiensyahan niya. So, ano ba kita nga, makahambal kita nga, hindi ta mahimo nga, amo na, kay ginggaan ta example ni Jesus. So, again, hindi na iya nga, it's imperfect. Yeah. It is perfect, but we are just here in this imperfect world, amo na siya. Yeah. So, ginhatag sa Ginoo ang iya nga bugtong anak, para ya, siya ang maging bridge sang sina nga gap. So sa when imperfect God being. comes in the person of Jesus Christ, He is perfect. Yes. The only thing is that kita ya hindi makakomprehend because we are imperfect. So how can we put God in our mind? Yes, sir.
So amo na sa nga bisan pero ang ano ko lang diri Ma'am Giselle kag pastor no nga bisan imperfect bala kita pero perfect ang gin-reveal ni Ginoong Hesus sa aton nga example. So nagdwell siya diri sa aton sa imperfect world nga ini nagdwell siya sa aton bilang human agud to nga i-reveal sa aton ang perfect law of God and the perfect view of heaven and the perfect God himself. Kaga mo nang gisiling ni Ma'am Giselle kay na nga, we should not be discouraged. Kay madamo nga tawo surrender, ay hindi ko ya hindi ko ni matuman, hindi ko ni mag-comprehend, hindi ko ni malapot. Yeah, of course, samtang ari pa ka diri. Ang aton knowledge will increase kay ti amo na ang aton nga kwan nga nagasaka aton knowledge. But it is not a reason nga hindi nakita. Yes. And to add to that, Pastor, hambal dira, di ba, hindi tayo ko comprehend kung hindi ta makita, hindi ta matouch. So, hambal sang Ginoo, sige, ubrahon ko gid ang tanan para ang ako nga pinalangga, mintindihan, gini nila akong gugma sa ila, kag akong plano sa ila, sige. Ginpadala niya siya just to dwell with him, with us, di ba, amo tong hambal mo, Sir Matt. So, para ano ang purpose nga aarigid siya diri? Amo lang man na ang ano naton, nga aarigid siya diri. It is because Jesus or God wants us to see His representation through Jesus that we can come in contact with Him in flesh. Na makahambag kita nga, ay, amo ni gali ang obron, ay, okay, amo na. Kay kung hindi ta ka-comprehend mo, kay divine siya, so mo nang nangita siya paagi nga mas top down, gid nato na itong level. Nga maintindihan, gid, nga may contact ta, makita ta, to see is to believe, sige, ara. Kay ara nakita nyo na gid, sige, mangita pa kamurason, waay nagig kamurason, nga hindi ka mo makaintindi sa akong gugma. So, nagpanaog siya diri. Yes. Pero wala siya nagpanaog nga mag-level sa aton Yes. imperfectness. Yes. Perfect yapon siya. Yes. Pero hindi sameness aton in our life, hindi same. Yes. Sa Tuesday, Sir Matt, kaya ato ginalagas kita. Hearing or not hearing. So, amo na ginambal ni Ma'am Giselle gani pastor no nga to see is to believe. Pero ang mga tao diri, bisan nakita wala man gyapon nga pati. Yes. So makita ton diri ang attitude sa mga tao blang nga bisan pa nga si Jesus Christ amo ang light, ginpakilala na ni Juan, na-experience na first hand Ma'am Giselle na-experience na nila ang mga miracles. Pero wala man gyapon sila. So sometimes to see is to believe, pero sometimes bisan pa makita hindi man gyapon magpati because of ginatawag lang nga prejudice, ang ilang nga pagka-prejudice. So makita aton ang attitude sang tawo nga ang negligence bala sa ilang nga attitude nga ini. So Jesus is the light of this darkened world nga ini. So ang voice bala ni Jesus Christ, kaya title niya, hearing or not hearing the word mo. So the voice of this truth, nga that Jesus is God, that Jesus is the light, no, is loud and very clear, but the people choose not to hear. So ginpili nila sa aton may pastor, pwede man niya magpati kita, pero because of that free will, kung ginapili naton nga hindi magpati. So ariya si Jesus ya, nagahulat sila kay Jesus, nagahulat sila sang Messiah, pero pag abot sang Messiah, ginpili nila nga hindi magpati. So they choose to embrace darkness instead of light. So amo nang ilang nga kabuhin. So kung abala pastor, ako sa personal implication na ini, practical implication na ini siya nga kung isa naga-pursue kita sa mga worldly materials, mga worldly things bala nga ina, nga wala aton gina-pursue to being a son of God. Pero nagakalipat kita kag do na blind kita nga kung ikaw anak sang Dios, ang tanang niya sang Dios imo man. Pero ang mga tawo tungod nga blind sila, so amo gito ila nga nga ginalagas, no? Pero sa aton kinabalaan naman naton mga otoran, hindi nakikita mag-pursue sa sinang mga butang i-pursue naton kung paano kita mangin anak sang Dios. That is living righteousness. Yes, economic. Yes, Ma'am Giselle. Kung nga ikadugang sir, kag pastor, is makita naton ang duha diri ka contrast. Kaya mo na hearing and not hearing. Kung in other sense, it is rejection or acceptance. Yes. Amo man lang gid na ang aton nga ano, it's free. Amo pag kanami sang Ginoo, kay wala tanya gin-force. Imagine bala ang iyang nga effort para lang gid sa aton, pero amo tong hambal mo ni sir nga gina-reject. So sa aton diri ang implication man naton diri is sa verse 10 kag verse 11 sa John verse 1 makita naton diri nga may spiritual blindness ang humans. It is because we have sinned. That is why dangita paagi gid ang Ginoo nga we can be we can be saved from this sin. Amo nang gingaan ta light. And so we can either reject it or accept it. Pero hambal dire nga ang
kasakit pagid nga gi-experiensyahan sang Ginoo kay his own people rejected him. Rejected him. Grabe That's it. gid. Yes. Okay lang iban, pero kahit ang imo, Oo, ganun mo imo pa rin gijaya malay. sakit gijaya kaayo ya. And so ang diri nga to be able to grasp kumbaga to be able to know ano gid bala ang light ng gihatag kay equal pastor kag sir tanan ya gingaan sang light depende lang kung aton batunon or hindi. So himuon gid nato nya effort man bi hindi lang nga arang libre tanan nga ano sige ara ka lang no ma-effort man gid to know, and to know that is to have the truth. How do we know the truth? Ari di amo lang gid ni The word. ara lang ta. Yes, balik kita gyapon sa the word. So dapat amo na siya. So it's a humble reception of God's revelation through Jesus and the Bible. Amen. Okay. And that's correct. Pero ang kanami lang, iti may consolation. Nga even though kanami ito sa punto nga, he came to his own and his own receive him not. Oo. Pero sakit kayo. Kung ikaw Pero- lang may pastor, Yeah, tapos oo. imo kabataan, di Hindi pagbaton mo sa baton imo. sa imo. Jaya kasakit. Palayas ka rin. Pero may gamay nga consolation kay silang ni John atong nagbaton sa iya. Okay. They become children of God. Na ang children of God dira, it does not refer alone na lang or only sa iyang mga tao, Yes. kundi bisan sa iban pa, anybody who will accept. So including ang Gentile, including kita. Ang manami diri nga word pastor is the word whoever. Yeah, whoever. Mas nami ang whoever sa ibutang dira nga mat mo kay base lain to nga mat. Oo, pero kung whoever bisan sino lang. Oo, so whoever nga mag-accept sa sina. So hatagan sa sang right nga mangin child of God. Yes. Ma'am, balik ko sa imo sa Wednesday. Yes, Pastor. Okay. Belief and unbelief. Ano mo na din ang mga punto? Daw similar na din sa aton amo nga siya gyapon. nga Pero Tuesday. actually pastor, makita naton sa gospel ni John, diri gid sa prologue, may contrasting gid. Kag do sulit-sulit balang iya nga Yeah. theme. Kag makita naton nga gid sulit-sulit gina ni John. Kay para maintindihan ta. Yeah. Amo gini ang kuya gusto nga ipunto. And diri sa belief and unbelief, so may ara siya ya sang hearing or not hearing. Pero hambal diri pastor, that the light of Jesus shines to all to see. But ang response ta is ara lang gid sa aton. And divided kuno ang response ang kalibutan. Pwede nga some receive the light and transform. Kay na-receive sila and reject it. Ang iban reject it and remain in the darkness. So diin kita duha sa duha sina nga division. Kay hindi ginaan naton niya malali siya nga amo ginaya ang kamatuuran pastor nga may ara gid mag-reject, may ara man niya nga mag-accept. And so hambal diri nga sa tatlo ni ka mga ginhatag diri nga mga verses di ba sa John 3:16-21, John 9:35 to 41 and John 12:36 to 46. Makita naton pastor diri ang sulit nga sa belief and unbelief and gid bala ang buot silingon sini. Diri pastor hambal diri sa John 3:16 to 21. Ang ginapunto diri ni John is ang gugma kag ang offer sang eternal life sang Ginoo. Okay. And then isa diri is ang belief ko it will bring salvation, kaluwasan kung mag-believe ka. Kay whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. So salvation. Pero kung unbelief, it's judgment. So Judgment. kung ikaw man pili ka, maluwas ka o kung i-judge ikaw. Okay? And then ang isa man ka is light and darkness. So basically pastor, makita naton ang duha, belief and unbelief. Whoever believes in me, my salvation. Pero kung unbelief ikaw, hindi kaya magpati, then it's your choice. That is condemnation. That is judgment. So amo na. Yes, Sir Matt. So nagsulod sa akon huna-una pastor ang text bala sa Romans 10:17 udi ko magsala nga faith comes from hearing. So there is a choose that is hearing or not hearing. So technically kung magpamati ka you have a belief. So diri diyan pero ang word nga belief or pistes ini sa Greek ini aton makita sa sinulatan sang libro ni Juan. Pero ang word nga believe o kon pistenyo makita aton sa libro ni Juan. So lain ang belief and believe. Yes. Kay gina-emphasize ni Juan diri nga ang belief ya isa subject lain na sa noun ina siya. Pero kung ang pulos ang imo nga belief kung hindi ka mag-believe. So para sa aton kay nakabati na kita sang word of God. So may belief na kita ari diri sa aton mind pero mangin wala ina sang pulos not until napatihan naton. So being a Christian pastor or kung being a believer of Jesus, it is something that we do. It's a verb It's na a ginaobraton. So makita ang aton belief
paagi sa aton nga lifestyle. Lifestyle. So, hindi kita mag-claim balang believer ako pero wala ka sang ginahimo. Okay, ang believer may ginahimo gid ya. Yeah. Okay. So it is an action word. Yes, Pastor. It is ongoing. Yeah. So amo na siya ang punto dira. Nga kita nga nagapati has to do something. Ipakita ta. Amo na siya. Kagamo man. And then why nagkita time sa aton nga last, Ma'am Giselle. Ano ang simple lang nimo nga mga punto sa ining reappearing themes about the glory of God. Okay. So, Pastor, diri sa teksto nga ginhatag sa Thursday, sa John 17:1-5, diri naghambal na si Jesus nga, Father, the time has come. Has The come. hour has come. Mm. Na, diba? Di ko naghambal siya sina. Daw kumbaga, daw katapusan na, kung ano. Pero ang buot silingon sa Ginoo diri nga, naubra ko na akong ubrahon. So, kumbaga, that is before the crucifixion. Yeah. Okay. So, ano bala ang mga simbolo sini? So, diri, hambal ni Jesus, nahimo ko na ang akong ulubrahon, Father. Tapos, anong dason nga statement niya nga? Glorify your Son so that I can glorify you. So, amo nang glory, diri mo ang theme, Pastor. So, makita naton diri, ano gibala ang punto? The point here is, may duha man gihapon ka contrasting. Nga, ang pinaka-shameful sa unang panahon, pinagidya ka-shameful nga maubra sa isa ka sinner, sa isa ka tawo, is ilangsang sa cross. Sa cross. Biggest ginakagda, the worst way of, kanang punishing an individual because of sin, tungod sina sa cross. Pero, despite of being shameful, pinaka-shameful, ara naman, amo naman ang pinaka-glorious nga event nga, kay nadaog na. Jesus overcame the world. Yes. So, amo na iya ang pinaka-punto. Amen. Nga bisan sa pinaka-ubos naton, kung diri naman sa aton, bala pastor, amo man gini ang practical nga sense. Sa aton, bisan pinaka-shameful, kay grabe, kita ya ka-sinner, but no, we should not lose heart. Kay nga may hope kita Amen. because of the cross. Because Yes. of God's sacrifice through Yes. Jesus. Before na ko natag kay Sir Matt, nakasali kita sa prologue, and now the conclusion. In the beginning, and then the ending. Yes. Iti sa Gitsemane na ni ang John 17, Gitsemane ni ang pag-ampo ni Jesus dito sa Garden of Gitsemane. Lord, please give me glory. Let the people know about me. But not my will, but your will. So, amo na siya na-mention na ni Ma'am Giselle nga ang it is simpleness versus glorification. Oo. Nalansang siya, napahuyan siya. But in the same time, another paradox, both extreme, kahuyanan, kadalagan, yes. Both extreme nga, nadaog niya, pinagi sa cross. Ang kalawasan. Yes, sir. So, ang perspective sang tawo kag sang iya sang Ginoo tama gid ka baliskad. Ang glory Ma'am Giselle para sa tawo inang ara ka sa babaw, ara ka sa entablado, oo amo na siya. Pero ang glory sang Ginoo amo sang heroic work bala nga ginobra ni Ginoong Hesus nga nagpaidalom gid siya no into the lowest pit gid nga nagpakamatay gid siya only to be raised up in glory. So nag-echo sa akon ang Philippians chapter 2 bla pastor nga let this mindset be on you no, like Jesus Christ being in the form of God pero ano ginhimo nagpakatawo siya no, nangin slave siya o in the form of slave servant siya then nangin obedient siya hasta gid sa kamatayon pero makita ton nga sang nagpanaog si Ginoong Hesus diri sa kalibutan ano ginhimo sang Father. The God the Father lifted him up and gave him all the authority in heaven and on earth no, ara ang tuod nga glory. So ang glory naton pastor bilang mga believers hindi nga makita kita da permi kundi nga nagaalagad kita kay kun kita magpaubos ang aton kugalingon ang Dios kaangay sa natabo kay Jesus Christ magalift sa aton paibabaw and that is the glory. Yeah. Wala nagkikita po na mga kautor kadamo pagitan sa amon kay kanami gid sa atong leksyon. But why nagkita ubos na gani, sobra na gani kita. Ngayon na lang ko kay Ma'am Giselle sa iya last word and then eventually si Sir Mark. Okay, ang akon lang gid nga the closing statement pastor is makita naton sa story diri the
the unfathomable love of Jesus. Amo ginaiya sa humanity. Even when we were sinners, ginpakamatyan niya ta para lang gid sa salvation. So, ano ang aton response? May it be that our response as Christians is not to reject Him in any way, pero i-accept ang iya light para ma-transform kita. And then, we will be glorified. Amen. Yes, sir, Matt. So, kung basahon naton ang libro sa Juan kaangay sang ginatunan naton, gina-invite kita sini nga mag-contemplate kita sa isa ka profound balang nga implication about sa pagka-Dios ni Jesus Christ. Then is ang ining foundational truth about sa deity ni Jesus Christ, amo ini siya ang mag-serve nga lens agunto nga mas maintindihan pagid naton ang mga gospel narrative nga nasulat sa Bible. So mga kauturan, kung magbasa kita sang Bible, always pagitaon gid naton si Jesus. Pagitaon tagid ang God. Kay kung magbasa kita kag naton makita si Jesus, daw hindi man ako maghambang nga useless, pero daw hindi siya maka-impact. Kaya simply, the Bible itself is testifying about kay Jesus Christ. So, pangitao na itong pirmi ang God na ginahambal ni John sa aton. Yes, mga kauturan, diri sa Jesus nawian siya kinansang sa cross. Pero sang pagkamataya sa cross, ako gapati nga mga angels nagpalakpak kag nagure because amo na to siya ang glorification na ginatawag. Damo pag ginmakauturan, padayon kita sa pagtuon because we will know some more about the divinity of God in human flesh. Sa hindi pa si Sir Matt magpangamuyo, aton na pasalamatan liwat ang aton mga sponsors, si Sir John and Goldie Julie Jr., Dr. Irwin and Dr. Rhoda Hardinico, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norven Hibieso and Ma'am Rosalina Hibieso, Ido and Femidon Vandes, ang mga Pedero nga magulutod, Sir Alex Pedero and Ma'am Gina Pedero Ilumer, ang mga magulutod, Anili Trinio and Jimmy Trinio, ang mag-asawa, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Ma'am Antipas Piedad, si Ma'am Ladel Labalan Gascon, si Ma'am Marlubel Hiruta Lurin, si Manong Carding, Manang Leti Mendoza, Mark and Meryl Mendoza, and then Helen Barbasa. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Sir Matt. Buhi kag wala sing katubtuban namon nga Dios. Dako gid ang amon pagpasulamat sa pagpahanumdum liwat sa amon about sa imo nga mga pulong, particularly Ginoo about sa divinity of Jesus. Kabay Ginoo nga sa padayon namon nga pagpanaliksik sang imo mensahe, sang imo pulong sa sini nga pagtuon, ikaw paggid ang magahatag sa amon sing receptive nga tagipusoan nga hindi kami Ginoo mangin prejudice kag amon batunon kun ano ang kamatuoran agudto nga mag-abot ang adlaw nga kami mahimaya man kaupod ni Jesus Christ. I-bless ang mga kauturan nga nagasubaybay sa sini nga programa. I-bless man ang ini nga programa Ginoo nga magpadayon tubtub gid sa adlaw nga ikaw magapahayag ka magasugat sa amon nga nagahulat sa imo. Salamat sa pagpatawad sang tagsa-tagsa namon ka mga sala. Salamat sa imo gugma kag sa imo pagsakripisyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.